kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Top NPA leader nga si Juanito Magbanua ang patay sa isa na naman ka engkwentro nga nagluntad sa Himamaylan City sa tunga sang NPA kag Philippine Army. NPA na pagbuwas ang statement nga hindi encounter kundi isa ka kaso sang murder ang natabo. May report si Marcian Muyko. Sa padayon nga hot pursuit sang Army sa Barangay Carabalan sa Himamaylan City, tigayon nga napatay sa engkwentro ang Regional Operational Commander sang Committee Rio Negros sang New People's Army kag spokesperson sang Apolinario Gatmaytan Command nga si Juanito Magbanua. Siya ang napatay sa ikalimang encounter sang Army, humalin sang nagsugod ang engkwentro sang Huwebes. So kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Brigade, ang kamatayon ni Magbanua ang mangin patimaan man sang paghuyang sang puwersa sang NPA. Ilabi na sa ila kalakasan mangod si Juaning, ang isa sa mga lideres nga ginakadlokan man sa mga pumuluyo sa bukid. I-expect mo nga medyo madako-dako na yung buhin, especially sa extortion nila tungkol ang ginadala ni Juaning ini is intimidation and terror na ginadala niya. Kasunod sa kamatayon ni Magbanua, nagpagwa man sang statement ang NPA kag ila ginasiling nga wala sang engkwentro nga natabo kundi gin-murder sang Army si Juaning. Sandig sa statement sang rebelde nga grupo, 4 lang kalupok ang nabatian kag gilibion sa kabataan kag wala man sang tropa sang NPA sa lugar kun sa di nagatiner si Magbanua. Gani sila nagasiling nga wala sang engkwentro nga natabo. Ginpaabot naman na ni Pasaporte ang kaangay sini nga pahayag sang NPA apang iya ginpanindugan nga engkwentro ang natabo. So anything just to gain yung sympathy, anything mga objective nila. Ang rebelde nga grupo sa karon nang nagasiling nga silang maghatag sang hustisya sa pagpatay kay Juanito kag iban pa nga mga nabiktima sa engkwentro. Sang Sabado duha naman ang napatay sa bahin sang Army kag anom ang pilason. Marcian Muyko para sa DJcast Negros.